DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man, no? Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo
imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 Masaligan DTX 500 D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras lasai sa aga. Oras dulong sang DTX 500 Clinicas Spore Biotics 1 Calamansi Juice Powder D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Yari na ang mga balita. Miyerkules, Hunyo 18, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500. Nagalingin ang ulo mo? May aneurysm kag hypertension, tumar na DTX 500. Story of the day. Story of the day. Ginatos ka mga Filipino sa Israel, luyag nga magpauli bangod sa nagapadayon nga giyera kontra sa Iran. Mga Ilonggo nga affected sang giyera sa Israel, buligan sang Iloilo Provincial Government. Sa Tubungan, Iloilo, Dalagaw. Nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang ila Puloy-an. Biktima ginaaligar nga wala na sang pang-idalom nga panapton kag may pila sa lawa. Balitang Regional. Negros Occidental Government magabulik sa Manigrense OFW nga apektado sang kinagamo sa Israel kag Iran. DTX 500. Mga suspect sa child exploitation nadakpan sa Tarlac.
Balitang National. Balitang National. Commission on Elections magapadayon sa pag-prepare para sa barangay kag SK Elections 2025 samtang wala pa ma-approve ni Presidente Marcos Jr. ang postponement bill. Balitang National. Balitang National. Overweight nga mga pulis kakson sa serbisyo kung hindi makapasar sa standard nga kabugaton suno kay PNP Chief Nicolas De Loso Torre III. Balitang International. Top military commander sa Iran nga si Ali Shadmani patay sa airstrike. Balitang Negosyo. Supply sang langi sa pungsod bastante sa gihapon sa tunga sang gyera sa Middle East. Balitang Sports. Filipino pole vaulter EJ Obiena nagtapos lamang sa ikapito nga pwesto sa hinampang sa pungsod Sweden. Balitang Entertainment. Aktor nga si Fifth Solomon nag-mental breakdown matapos ginbuli bangod sa pagparetoke. Balitang Extra Special. Refrigerator sa tunga sa disyerto nagabulong sang kauhaw sa mga turista sa pungsod Namibia. Kung ikaw balagi na uhaw sa tunga sa disyerto, Tita Marlinda Velete, Sir Jerome Velete dira sa Simonides Maharo, Ma'am Remia Panes, Pastor Adiel Nathan Caspe, Ma'am Denden, Ma'am Lady Bell Leysa Caspe, Sir Samuel Leysa, Ma'am Isabel Leysa, Sir Glenn Diaz, Ma'am Aisha Ahmad. Kung tuyakaw sa pungsod Namibia, may refrigerator pink pang kolor. Kasi kung kay Lenny Bredo dya, pink lawan. Las 6:11 na sa aga. Sa mga nagapamahaw sa sininga oras, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Mayara man nga Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Balitang International. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500 kag D3 Bio. 109 ka overseas sa Filipino workers sa pungsod Israel ang luyag magpauli o kung magpa-repatriate bangod sa nagainit nga tension batok sa Iran. Suno kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, 85 sa maini ang yara sa ila initial nga listahan, 24 ang nagpabutyag nga luyag nga magpauli matapos ang pag-atake sa Iran sa nagligad nga simana. Humalin sa Biyernes, ginigo sa Israel ang major nuclear kag military sites nga nagresulta sa kamatayon sang commanders kag nuclear scientists sa Iran nga nagtimalos paagi sa ilang mga drone kag missile sa Israel. Yan pa siguro naman sang DMW nga mapabalik sa Pilipinas ang mga overseas Filipino worker nga luwas sa anuman nga katalagman sa labing madali nga panahon. Las 6:13 sa aga, inatrangkaso ka tumar na D3 Bio ha. Sir Ronnie Silva sang Gain Taxi, Sir Larry Praso, Ma'am Precious Jocares, kay Ma'am Jelay Solidarios, Ma'am Jelay Solid, sa Newscast kag sa Foro Solidarios. Thank you ma'am. Sir Fred Pasgala, Ma'am Ninita Del Prado, Sir Jesse James Garvilles, Ma'am Selfa Garvilles. Natrangkaso ka, tomar na D3 Bio. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang Mighty C Syrup for Kids. Nga ginikanan, kabataan nyo, apo nyo, patumara sang Mighty C Syrup for Kids para nga hindi mangin masakiton. Mga Ilonggo nga affected sang gyera sa Israel, buligan sang Iloilo Provincial Government. K5 Alex sa report.
Nagpasalig si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga buligan sa Iloilo Provincial Government ang mga Ilonggo Overseas Filipino Workers o kon OFWs nga apektado sang gyera sa Israel. Sunod sa gobernador halin sang una commitment na sang lokal nga panguluhan ang pagbulig sa mga Ilonggo OFWs nga may mga problema sa luwasang pungsod. Dugang pa niya may programa ang Iloilo Provincial Government nga ginatawag Bulig Ilonggo nga amo ang palaagyan agod yung makahatag sang assistance sa mga bululigan nga mga Ilonggo. Sa pagkamatod suno sa natungda, naga-coordinate ang provincial government sa nagkalain-lain yung mga ahensya sang gobyerno, labi pa kung may mga kinahanglan nga i-repatriate o kung papulion nga mga Ilonggo. Madumduman nga liwat na naman nga naghatag sang kakugmat kag kakulba sa mga OFWs ang nagapadayon nga Israel-Iran attacks nga nagaapekto sa madamo nga tawo. You know, whenever there's problem abroad, we assist or kasi man. Kag nimo natin sa Israel, remember kung may problem sir, alam pala kung sino kasi man. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is Ka mga salakyan ang i-deploy sang Iloilo Provincial Government agod nga magrekorida bilang kabahin sang dengue campaign initiatives sang probinsya. Suno kay Dr. Rodney Labi sang Iloilo Provincial Health Office ug IPHO ang deployment ang ginmando ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sa diin ginalauman nga ini ang suportahan sang mga kabarangayan. Ginahayluman sang doktor ang mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo nga himuon ang tanan nga masarangan agod nga mapasigurado ang safety o kon kaluwasan sa mga pumuluyo batok sa makamamatay nga dengue. Las 6:10, isa aga, oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Ang healthy nga kape, mananam. Ginalauman ang pagsaka sang kaso sang dengue, hemorrhagic fever sa probinsya sang Iloilo. Ilabi nang nagsugod na ang tig-ululan. Suno kay Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office, base sa monitoring sa opisina, mag-aumpisa ang posible pagtaas sang kaso sang among balatian subong Hunyo, Hulyo kag Agosto. Dugang pa ni Dr. Labis, nagmando na si Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr. sa tanan nga unit sang Disaster Risk Reduction and Management Council agod nga suportaran ang mga initiative sang provincial government agod nga matap na ang pagtaas ang kaso sang dengue. Sa dugang pa nga balita lokal, nagpahanumdom si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga maghalong sa kagat sang lamok ilabi na kung yara sa eskwelahan kadungan sang pagbukas sang klase. Sunod sa gobernador, tion na naman sang pagbalik sa mga kabataan sa eskwelahan kag mahimo nga diri makuhang balatian nga dengue gani importante ang paghalong. Dugang pa ni Defensor, dapat nga maintindihan sang kag mahibaluan hindi lang sa mga manunudlo kundi pati man sang mga kabataan ang nahanungod sa 4S strategy sang Department of Health o DOH agud nga matap na ang pagdamo sang kaso sang dengue. Bangod nga nagumpisa na ang tigululan, mas dako ang posibilidad nga mas magadamo ang kaso sang dengue gani nagapangayo ini sang kooperasyon sang tanan sa pagpaninlo sa palibot. Las 6:10, sa aga, oras sulong sang Extend Food Supplement for Men. Mga driver sang kolorom nga tricycle sa syudad sang Iloilo, pangdakpo na sumugod sa masunod nga simana. Jenny Kaoyonan sa report. Nagapanawagan si Iloilo City Traffic and Transportation Management Office said Mr. Oldarico Garbanzos sa mga tricycle driver nga magparehistro na kag magkuha sang ila prangkisa para manginigalang ilang pagbiyahe. Suno sa natungdan nga mag-umpisa na sila sa Huwebes, Hunyo 19 sa pagpanakop sa mga driver nga wala sang lisensya kag prangkisa gikan sa Iloilo City Government. Dugang pa ni Garbanzos nga mayara sila sa gintukod nga team sa mga enforcers nga magatutok sa paglibot sa mga barangay kag magpanakop sa mga kolorum. Iga-impound naman gilayon ang mga tricycle nga ginakabig nga kolorum. Samtang nagipag-angot naman ang opisyal sa kada barangay kag naglibot naman sa mga tricycle terminals agod ipahibalo ang ilang operasyon. Sa aton nga mga kolorum tricycle, no, June 18 is the final date nga kami mag-operate. Kung abala or maging inconvenient, no, kay ti-impound na mo ng inyong mga tricycle, palihog mag-apply na kamo sang franchise diri sa
aton nga City Hall. Ini magasugod kami sa ngamon nga intensified operation kag ang tanan nga wala ya sang ipakita nga franchise mangayo na kami nga daan sang dispensa kay niya impound namon. Base sa data sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, yara na sa masobra 1,000 kabang tricycle drivers ang na-approve kag mayara na sa prangkisa diri sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sa Iloilo ini sa K5, Jenny Kaulinan para sa kampiyon nga balita sa Servisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Ang ining balita ang ginatudong sa inyo sang DTX. Sa dugang pang balita, lokal na talana ng ipalabot sang Iloilo City Traffic and Transportation Office o TTMO sa Land Transportation Office o LTO Region 6 ang impormasyon angon sa 3 ka mga motorsiklo nga nakuhaan sang video nga nagbeating the red light sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City sang Domingo nga adlaw. Sunod kay TTMO Head Oldarico Garbanzos, gina-review na sang ilang opisina ang mga CCTV camera footages ago niya makaubra sang report nga ipasa sa LTO nga tuyo mapapanaugan sang show cause order ang involved nga mga rider. Ginpay pa sa natungdan nga ang mga driver ang nakuhan sang video, ang sahi sang driver nga hindi nagakaangay sa lisensya nga ginahatag sang LTO. Samtang ginatinguan naman sang katapos sang traffic enforcers nga madakpan ang mga driver apang napaslawan ang mga ini bangod sa madasig nga pagpadalagan sang motorsiklo. Las 6:21 sa aga, oras sulong sang DTX 500. Para normal ang blood pressure, tumar na DTX 500. Mahimo nga ma-revoke o kung mabawi ang license sang driver sang auto nga nakabunggo patay sa 3 ka mga biktima sa Cabatuan, Iloilo sang Sabado, Hunyo 14 sa Barangay Pungtod, Cabatuan. Tungod sa among aksidente, nag-issue ang Land Transportation Office Western Visayas sang show cause order batok sa 20 anyos nga driver nga lalaki nga napiyungan. Samtang nagamaneho sang salakyan, rason nga nabungguan ang mga biktima. Patay sa aksidente, Sanday Alberta Colomeda, 72 anyos ang edad. Felicidad Maderse, 58 anyos ang edad. Dunsay residente sang Cabatuan, Iloilo. Kag Heidi Lasso, 59 anyos ang edad, sang Barangay Maribong, Lambunaw, Iloilo. Sa dugang pang balita lokal sa Santa Barbara, Iloilo, Avanza wasak matapos nakabunggo sa bus. Ka K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, wasak ang atubang nga porsyon sa Avanza matapos ini nga nakabunggo sa ginasundan niya nga CBL o Concalinog bus line diri sa sang Barangay Pulong Este sa Banwasong Santa Barbara alas 5 Biyernes ng aga, Hunyo 17. Kag sa interview naton kay Police Captain Rafi Señeres, ang hepe sa Santa Barbara Municipal Police Station nga ang ining Avanza at ang CBL same ang ilang nga direksyon mga ka-K5 no kung sa tingin ko kailangan pa sa direksyon pakabangkuan mga ka-K5 pero based man sa ilang nga investigation na ang ining CBL halin sa ilang nga garahe kag pagtupunta niya sa Pavia para magbiyahe mga ka-K5 no while ang ining Avanza going naman sa Iloilo International Airport kay may idadulong ini nga pasahero sa natabo ang insidente mga ka-K5. Sa pagpangusisa sa K5 News sa FM Iloilo, ginkilala ang Avanza driver nga si Mark Anthony Soriga, 43 anyos, residente sang Saraga, kag ang CBL driver nga si Fred Gabayeron, 43 anyos, kag residente sang Bingawan. Nahibaluan nga gikan ang CBL sa ila garahe kag magaliko kuntani sa nawala nga dalan sang Bulong Oeste kag padulong sa Pavia bangod magabiyahe ini. Samtang padulong naman sa Iloilo International Airport sa Cabatuan ang Avanza bangod may igadulong ini nga pasahero apang posible nga wala natalupangdan sang pribado nga salakyan
nasakyan ang CBL rason nga nakabunggo ini sa likod nga porsyon suno kay Senyeres. Base sa ila investigasyon, madasig ang pagmaneho sang Avanza samtang mahinay naman ang CBL bangod nakasignal na ini nga magaliko sa nawalang bahin sang dalan. Maswerte nga wala napilasan ang duha ka driver apang nakaangko naman sang gas-gas sa tuhod ang pasahero sang Avanza kag nagpalanakit ang lawas. Nagpromisa naman si Soriga nga iya baydan ang nagubang nga porsyon sang CBL kag baydan man ang galastuson sang iya pasahero sa ospital. Wala naman sang may ginpreso sa natabo nga aksidente suno kay Senyeres. Wala siguro bala maka-prepare. Nabungguan niya ni samtang nag-left turn ang bus ma'am. Live diri sa Banwason, Santa Barbara, ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Las 6:24 sa aga, oras sulong sang DTX Premium Coffee. Sa kaangot nga balita lokal, duha na ka beses nga may aksidente sa National Highway sakop sa Barangay Bulong Weste, Santa Barbara, Iloilo na nagakabungguan ang likod nga portion sang Kalinog Bus Line na kon CBL. Sang Pebrero 3 sa mga tuig, nagasignal nga maliko sa nawala nga dalan ang bus. Bangod padulong ini sa pabi agud magbiyahe sang aksidente nga nabungguan sang taxi ang nalikod nga portion sang bus. Bangod sa impact, nagabante ang bus sa piha ka dalan apang may naghangunos naman nga jeep nga may biyahe Haniway, Iloilo and vice versa kag may nagakabit ka pasayro nga lalaki sa likod rason nga nagtabog ini kag naglampos ang ulo sa semento kag gikabangdan sa iya nga kamatayon. Samtang kahapon, las 5:20 sang kagahon, Hunyo 17, may Kalinog Bus Line ang nagasignal nga maliko sa nawala nga dalan adulong sa pabiya agud magbiyahe sang nabungguan sang Toyota Avanza grab car ang nalikod nga bahin sang bus. Ang Avanza padulong sa Iloilo Airport sa Cabanatuan ug maidulong nga pasayro kag madasig ang pagmaneho. Sa dugang pang nga balita lokal sa Tubungan, Iloilo, dalaga na sapwan patay sa sulod sang Ilapuloyan. Biktima posible ginhimuslan. Ka K5 Aaron Refuyo sa report. Nagataki din sa salog. May pilas kag dugo sa kamot. Kag ginaligar wala na siyang pang-idalong nga panapton nga ginatabunan gid lamang sang habol. Ini ang sitwasyon sa 18 anyos kasi alias Andy sang nasapuan sa nga Iloy sulod mismo sang iya nga kwarto. Ini ang nagluntad sa may barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Pasado ra sa isang gabi Hunyo 17. Sa exclusive interview sa K5 News FM Iloilo kay Kapitan Leonardo Tamise sa nasabit ka lugar, ginpahayag sa ning alas 6:30 sang nagtawag ang isa sa ilang kagawad nga magpadulong sa balay sang biktima. Dito na sila nasaksiyan nga wala na sang kabuhi ang dalagita. Kagiliyon man sila nga nagtawag sa otoridad nga nagresponde sa lugar. Sandig sa opisyal sa nakuha sila ng impormasyon sa iloy sang biktima. Naka-opdanay pa ini sila panyapon gabi sang Hunyo 16 apang ang Iloy ang nagatulog sa separado nilang kabalay nga 5 ka metros ang kalayon gikan sa mayor nilang kabalay. Sa nasambit nga gabi, base sa panugiron sa mga pumuluyo sa opisyal, may mga nagabidyo kiman sa balay sa biktima nga ginapahayag kakilala sa magulang sini. Apang, wala pa sang hibalo kung anong asay sa okasyon. Samtang ginapahayag nga masami nakabukas ang pertahan sa entrada sa balay kung gabi tubto magaga. Kag nagalak lamang sa iyang kwarto ang dalagita nga ginapahayag, isa hanon gid lamang nagatulog sa mga balay. Pahayag pa ni Tamises, may mga nabatiyan na kasiringan sini nga pagtagol sa mga ido sa gwa sa balay sa biktima pasado las 12 ang kagao noon 17. Nagapabilin nga nakalak ang kwarto sa biktima. Amo man sa likod niyang porson sa balay, sanggit sekyar ini sang iya nga Iloy nga natingala nga tubtub maghapon wala nakagwa si alias Andy. Nahibaluan nga ang balay sa mga ini ang malapit sa bulangan pang sang Lunes nga adlaw, wala sang bulang suno pa sa opisyal. Nakitaan ko ang iya bata, ang biktima nga yara nga sa salog nga nagatakilid. Ang kalayon ko siguro mga 2 meters, 2 to 3 meters. Pero nakita ko na medyo may dugo-dugo na naka sa iya mga kamot. Pag mga ka-K5 nagpadulong naman sa lugar ang katapos ng scene of the crime operatives po ng SOCO, kag na proseso na ang investigasyon kag ginahulat na lang kung ano ang maging resulta. Balita nagikan sa Panawasan Tubungan. Ako naman si K5 Aaron Refuyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadudong sa inyo sang Las 6:28 sa aga, oras sulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Sa Lambunaw, Iloilo,
867 ka mga tawo nga affected sa pag-igo sang buhawi nga naguba sang 225 ka mga balay sa napulo ka barangay sa Lambunaw, Iloilo sang Domingo sang hapon, Hunyo 15, 2025. Sandig sa record sang Lambunaw Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, 32 ka mga balay kag pamilya ang affected. Sa barangay San Gregorio, 76 ka mga balay kag pamilya ang naapektuhan. Sa barangay Kaningwan, 7 ka mga balay kag pamilya ang affected. Sa barangay Hines, Lambunaw, 31 ka bilog sa Maribong. Sa kabalay ang affected. Sa Bayuko, 6 ka balay kag pamilya ang affected. Sa barangay Pasig, Lambunaw, 4 sa Alugmawa, 2 sa Lumanay, 21 sa barangay Balagyaw kag 45 sa barangay Walang, Lambunaw, Iloilo. Partially damaged ang 225 ka mga balay. Sa diin affected man ang eskwelahan, gardens, ang simbahan kag bank house. Sa katapusan nga balita lokal sa Estancia, Iloilo, duha ka dorogista na dakpan. Ka K5 Reggie De Mayo sa report. Mga ka-K5, arestado ang duha ka persona sa ginkasa nga drug bypass operation sa Barangay Kalapdan, Estancia, Iloilo, pasado las 6:50 sang aga, Hunyo 17, 2025. Ginkilala ang mga nadakpan kanday alias PJ, 18 anyos, nga high-value individual nga residente sang Kanturay, Sipalay City, Negros Occidental, kag temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Kalapdan, kag si alias KJ, 18 anyos, nga street-level individual sang Barangay Dakulan, Estancia, Iloilo. Nabaklan ang mga ini sang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu sa balor nga 6,100 pesos. Dugang pa nga nakuha sa ila paghinakop ang 5 ka sachet sang suspected shabu. Sa kabugusan, nagabugat ini sang kapin 94 gramos nga may standard drug price nga 639,200 pesos. Nagdangat naman sa duha ka bulan ang monitoring sang kapulisan antes ginkasa ang operasyon. Nahibaluan nga ginakuha sang duha ang ila supply sang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo kag sa Rojas City nga ila naman ginadistribute sa Banwasang Estancia. Sa karon, yara na sa Estancia Municipal Police Station ang duha ka suspitsado kag magapangatubang sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan diri sa Banwasang Estancia. Ini naman si KK5 Reggie Plazuela de Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by Tang Regional. Negros Occidental Government handa nga magabulig sa Negrense OFWs nga affected sang kinagamo sang Israel kag Iran. Abigail Fuentes sa report. Bukas kaganda maghatag sang bulig ang Public Employment Service Office o Conpeso sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental sa mga distressed kag displaced nga mga overseas Filipino workers pinaagi sa Migrant Resource Center kag OFW Help Desk. Ginpayag ni Karen Dinsay, Peso Manager, nga open ang ila sini nga OFW Help Desk nga anda maghatag sang bulig sa mga OFW sa Israel, Iran, nalakip man ang Jordan nga apektado sang kinagamo sang amo nga mga pungsod. Suno kay Dinsay, maghahatag ang gobyerno provincial sang 5,000 pesos nga financial assistance para sa mga distressed kag displaced nga mga OFWs. Abang subong, wala pa sang report ang Department of Migrant Workers o kon DMW kung may negrense nga mga OFW nga yara sa lista sa mga nagsubmit sang voluntary repatriation nga luyag makapauli sa Pilipinas. Dugang pa ni Dinsay, bilang immediate assistance, maghahatag man sang bugas kag canned goods ang gobyerno probinsyal sa mga repatriated OFWs samtang ginaprocess pa ang ilang financial assistance. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Diana Grace Fuentes. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Balitang Regional.
Pito ka suspected nga kaso sang monkeypox disease na lista sa Capiz. Kag K5 Jolito Bordas sa report. With regards to our status of MPOX currently in the province of Capiz, we have 7 suspected cases of MPOX. Nakabalhag sang 7 ka mga suspected case sang Mpox o kon monkeypox ang probinsya sang Capiz Hunyo 17, 2025. Ini ang ginkumpirmar ni Capiz Provincial Health Officer Dr. Alex Nolasco sa ginpatigayon nga press conference kaupod ang provincial government. Sandig sa datos sang PHO na monitora na sambit ka mga suspected cases sa banwa sang Dumalag nga may duha ka nabalhag nga kaso samtang may tig-isa naman nga ginamonitor sa banwa sang Hamindan, Pilar, Pontevedra, sa Pian, kag syudad sang Rojas. Sa karon, ginahulad pa ang laboratory test sa mga suspected cases. Agod may baluan kung negatibo o kung positibo sa nasambit nga balatian. Sa piyak gabahin, ginpasalig sang provincial government nga may mga ginahimo na sila karon nga tikang agod makontrolar ang nasambit nga balatian. Para sa DTX 500 Morning Newscast, inisika K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagkalingawan sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Las 6:35 sa aga, suspect sa child exploitation sa Tarlac na dakpan. Yari ang report. Serbisyo Publiko Estado ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation, Bureau of Immigration sa isang entrapment operation ang 2 babae na kasabwat umano na isang banyaga na suspect sa child sexual exploitation at mailigtas ang 10 menor de edad sa isang safe house kung saan itinago ang illegal na operasyon sa Concepcion, Tarlac. Patay sa ulat kay NBI Director Retired Judge Jaime Santiago, kinilala ang nauna ng narestong suspect na si Heinz Henry Andreas Bergland na isang Swedish national. Sa hiwalay na operasyon, nadakip ang 2 babaeng sospek na kasabwat umano ng dayuhan sa kanilang illegal na operasyon ng online child exploitation. Nakaharap na ang mga naarestong sospek sa patong-patong na kaso na may kinalaman sa child exploitation. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiya sa buong Central Luzon, K5 News FM. Kaso sang HIV sa Region 10 o kung Northern Mindanao nagataas. Ka K5K Boscaino sa report. Isinusulong ng DOH-10 ang ABCD strategy upang matugunan ang tumataas na kaso ng HIV. Ayon kay DOH CHDNM Infectious Diseases Cluster Head Wela Flor Kindumbreto, 4,008 na ang kaso ng HIV sa Northern Mindanao simula sa buwan ng Enero hanggang Marso ngayong taon. 57 cases ang naitala kada araw, lalo na sa mga individual edad 15 hanggang 25 anyos. Nakukuhang HIV sa di protektadong sexual contact, mother-to-child transmission at infected blood products. Kaya't pinayuhan ng DOH ang sexually active individuals na mag-ingat at ugaliin ang safe sex. Huwag din kalimutan ang ABCD strategy na ang ibig sabihin ay abstinence, be mutually faithful, correct and consistent use of condoms, don't use drugs or share needles, at educate yourself. Sa pamamagitan umano nito, maiiwasan ang HIV. Mayroong 12 treatment hubs sa Northern Mindanao kasama na ang pasilidad sa CDO City Health Office, Northern Mindanao Medical Center at MHARSMC sa Ozamis City. Ako si K5K Boscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Las 6:37 sa aga, oras sa Pilipinas. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Magapadayon ang pagpanghanda sang Commission on Elections sa CONCOMELEC para sa barangay kag SK elections samtang wala pa mapirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga nagapostpone sini. Una nga ginpahayag sang COMELEC nga gitalana sa December 1, 2025 ang barangay kag SK elections. Suno kay Commissioner Ray Bulay,
Commissioner in charge sang Barangay and SK Elections 2025, ginahandaan nila ang tanan nga senaryo, maygang tanan sa election, madayon man o kon hindi. Samtang sa tion nga mapirmahan sa presidente ang hagna, kay manginlayi ang barangay kag SK Elections ang hiwaton sa unang Lunes sa Nobyembre 2026 nga nagapalawig sang termino sa mga opisyal mangin 4 ka tuig halin sa 3 ka tuig. Sa dugang pang balita national, kakason sa pwesto ang mga overweight nga police officer kung hindi mabuhinan ang sobrang nga kabugaton matapos ang isa ka tuig. Inisuno kay Philippine National Police ug PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Suno sa natungdan, nakasaad sa Section 30 sa Republic Act No. 6975, isa sa general qualifications para sa appointment bilang opisyal o kon miyembro sang PNP, nga dapat ang pulis ang hindi dapat mangbugat sang mas manubo o kon mas sobra sa 5 ka kilo halin sa standard weight. Payag ni Torre, base sa pagsulundan sa PNP, ang mga pulis nga wala nag-qualify sa standard weight ang paghatagan sang 6 ka bulan tubtob isa ka tuig. Agod man normalize ang kilo. Las 6:39 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo. Ginapaandaman sang Marcos administration ng mga opisyal sa gobyerno angot sa ila ginapasa nga false accomplishment reports. Ini matapos kinbuyagyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Lunes, Hunyo 16, nga may ara siya sa mga nabaton nga accomplishment reports sang mga government project nga wala nagasanto sa aktual nga estado. Ginpahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga hindi pagpabulag-bulagan sa administrasyon ang mga kapaltahan. Hindi na paghingadlan sang Marcos administration ang mga opisyal nga ila ginatumod apang kun hindi sa maini mapatag kun ngaa wala nagasantong report sa estado sa ila proyekto, posible nga sila ang kakason sa pwesto. Sa katapusan nga balita national, magluwas sa 17 ka mga nakaka sa Presidential Communications Office kon PCO. May 27 kaban pa nga undersecretaries kag opisyal gikan sa iban nga ahensya ang nakakas na sa posisyon. Suno kay Palace Press Officer Claire Castro, ang mga ini ang hindi magapadayon bangod nag-expire ng ila termino, samtang ang iba naman ang ginbaton man ang courtesy of resignation. Wala naman gintuwad ni Castro kung ano ang mga departamento nga ginhalinan sang nasambit nga mga opisyal. Samtang gin-confirm ni Castro ang reappointment ni President Ferdinand Marcos Jr. kay Henry Aguda bilang Tiglicom sa Department of Information and Communications Technology kon DICT. Manumduman nga na-bypass man ang ad interim appointment ni Aguda sa tung Hunyo 11 matapos suspendihon sa Commission on Appointments ang deliberasyon bangod sa kakulang sang oras. Alas 6:41 sa aga sa mga adlaw Miyerkules. May free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid lang sang Robinson's Place, Haro. Kada Lunes kag kada Huwebes naman, free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig kag Kalinog branches. Sa Miag-aw kada Domingo. Alas 6:42 sa aga, oras sulong sang Mighty C. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 sa Israel. Gin-report sang Israel military nga napatay sang ila porsa ang top military commander sang Iran nga si Ali Shadmani. Ini natabo matapos ang ginlaunch nga airstrike sa bugos kagabi sa Israel. Si Shadmani ang ginakabig pinakamalapit nga tinawo ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ang napatay sa Military Command Center sa Tehran, Iran. Ginpahayag pa sa Israel nga si Shadmani ang nagamando sa Islamic Revolutionary Guard Corps sa idalom sa Iranian Armed Forces. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, nagapangatubang sang 6 ka federal charges kag state first degree murder case ang suspect sa pagpangluthang
sa Minnesota. Nagatubang na sa korte ang 57 anyos nga si Vance Bolter matapos maaresto ini bangod sa pagpatay kay State Representative Melissa Hortman kag bana sini kag subong man paglutang kay State Senator John Hoffman kag asawa sini. Sa iya pagatubang sa korte nagpagwang judge sang bench warrant para sa suspect nga may $5 million nga piyansa. Las 6:43 na sa aga, constipated ka na bulayan nga magpamuhin, umarnas ang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Kung magkaon kabla sa mga mamantikaon nga pagkaon, o rin may gatas bala nga pagkaon, Ma'am Gemma Cristali Sumido, Sir Gerland Sumido, kay Marisa and Jerisa Sumido, Ligore Tabausares, Reiki Ermintia, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Lapatha Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Sir Alan Calvo, Sir Jerel Burgos Tanangonan, Ma'am Terry Grace Calvo. Kung kakutoy-kutoy chan mo yung magkaon bala sa mga mantikaon nga pagkaon or may gatas, tumar na Klinika Spore Biotics. Ladies, para nga fresh, wala sang bad smell, odor, wala sang odor under, Klinika Spore Biotics. Las 6:44 sa aga. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Mighty Sea kagwan Calamansi Juice Powder. May bastante nga supply sa langis ang pungsod. Ini sa ginatubang tension sa Middle East. Suno kay Department of Energy Officer in Charge, Sharon Garin. Suno kay Garin nga base sa iya pag-inspect sa Manila Oil Depot, wala siya sa nakita nga kakulang sa supply sa langis sa pungsod. Subong man hugot nila nga ginabantayan ang presyo sa langis sa pungsod kag ila man ginabantayan ang oil companies kung nagasunod ang maini sa husto nga price adjustment. Sa reference rate, 56 pesos and 43 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar, 39 centavos ang Japanese yen, 76 pesos and 64 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 19 centavos ang Hong Kong dollar, 69 pesos and 32 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 58 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 8 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 83 centavos ang Australian dollar, 149 pesos and 70 centavos ang Bahraini dinar, 185 pesos and 62 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 4 centavos ang Saudi Arabian rial, 43 pesos and 91 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 74 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 36 centavos ang United Arab Emirates dirham, 65 pesos and 27 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 85 centavos ang Chinese yuan, 47 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 27 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 75 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 31 centavos ang Malaysian ringgit, 2 pesos and 98 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 16 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 70 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 17 centavos ang South African rand, 5 pesos and 95 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 91 centavos ang New Taiwan dollar. Good morning, Sir Aldrin Biray, Sir Ray Castro sa Pasay City Terminal sa likod sa City Mall. Kay Sir Rene Verola family sa Barangay Atabayan, Tigbawan, Iloilo. Sir Jean Ray Siman, Gerald Burgos Tanangonan sa LNJ Store sa Rizal, Oton, Iloilo. Ligori Tabausares, Ma'am Bengbeng Pagtulunan, Ma'am Violi Casipe Belenson, good morning. Kay Buboy, kay Ma'am Julie Bayoneta, Mami Asun Pineda sa Singapore, Ma'am Denden Leisa Caspe, Pastor Rodney Sudad
sa Barangay Puntok, Lemery, Iloilo, katunog sa iya nga trompa. Yapamati sa K5 sa DTX 500 morning nga pagbalita. Ma'am Laura Sumagaysay, Charsky Lotilia, Ma'am Ninfa Tahala, Jerland Sumido, Ma'am Bete Soloso Sarbebot, Jelonel Glory, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Makermi White Dragon sa Sitio Agbariri, Barangay Tagubong, Pasay City, Iloilo, Ma'am Rhea Mahilom, Ma'am Pangga Mahilom, Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, and Kapid Jeneline Labiaga Panes sa mansion ni Vice Pangga sa Tipolo, Dueñas, Iloilo. Pasay City Vice Mayor Eliser Casliano Chavez, Nonoy Eliser, kag mga vendor dyan sa Pasay Public Market, tomar doon kamo ha, DTX 500, kag D3 Bayo, Medicolisyo, Ma'am Aisha Ahmad, Pamilya Ducanes sa San Roque Haro. Kamo regit sa inyo, Ma'am Bing Spears Day, Nene Rose Acol Ordena, Ma'am Anali Bahade, Ma'am Ging Gabunas, Sir Bert Gabunas, RG Calanoy Balansa. Oh, hindi na ko karapal. Salamat kida. To God be the glory. Nga upol ka mo kada aga. Nagdarasok ka mo di sa newscast. Dulunan Power, las 6:49 sa aga. Balitang Sports. Gindimala si Asian champion EJ Obiana matapos napasalawa naman nga makasulod sa top 3 sa bag-o lang tapos nga Bauhaus Galan nga ginhiwat sa Stockholm Olympic Stadium sa Sweden. Nagtapos lamang sa ika-7 nga pwesto si Obiana matapos bakalista sang 5.7 meters sa torneo kay ipasakupan sa mga gungan nga atleta sa kalibutan kalakip na si world record holder Mondo Duplantis. Bangod sini, 3 na ka magkasulod nga torneo nga wala makasulod sa podium si Obiana. Las 6:50 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Kung nagangot-ngot ay mo balang atiil Sir Ali Caballes, Sir Noriel Dihada, tumara ka mo Extend Food Supplement for Men. Kang gwardiya dira sa CPU. Kay Sir Reno Alensaga, Sir John Lee Sarabia. Good morning also, Tita Ambing Baez Kabasa. Sa Valeria City proper, Manong Boy Berhamin sa Libon, Panay Kapis. Good morning. Balitang Entertainment. Naka-eksperyensya sa mental breakdown ang aktor kag filmmaker nga si Fifth Solomon matapos nga ginbully online tungod sa iya nga pagparitoke. Ginpakigbahay ni Fifth sa iya nga Instagram kag Facebook account nga gindala siya sa ospital sang iya nga utod nga si Charisse Solomon mangod sa mental breakdown. Suno sa aktor, nagumpisang tanan nga pagpangbuli sa iya sa mga netizens sa ginbulgar sini ang iya nga pagparitoke sa diin. Nagasto siya sang dako nga kantidad sang kwarta. Nibalon nga lakip sa iya mga ginpaobra among facelift, fox eye surgery, rhinoplasty procedure, kag hair transplant. Las 6:51 sa aga, maghapit sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw kay may free consultation ha, diri sa siyudad sang Iloilo. Sa Tintin Turo-Turo sa Bangka Cabo Airport, Mandurriao. Blessed morning, Ma'am Antonina Manaay, Sir Ricky Manay, si Sir Digol Tribunal. Sa Malaga pamahod dira, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Kung daw manug-ubos ng imo nga konsumo, Ma'am Bete Soloso, bakal tingoba, DTX Coffee Mix. Ma'am Arlina Goles, Sir Noel Goles, good morning. Ma'am Betty, Sir Bebot, good morning. Ma'am Ninfa Tala, duha niya gid ka radyo, nagawangal, nagapamati sa K5 News FM. Kung mayara ka sang constipation, budlayan ka bala nga magpamuhin na Ma'am Rose Cabanga Limbagi. Ma'am Rose, dira sa Rose Kalan-an sa Guasang Centennial Townhomes, Altachera. Tumar ka na sa Klinika Spore Biotics. Sir Glenn Celestre, Ma'am Raquel Bicudo Celestre, good morning. Alas 6:53 sa aga.
Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty Sea sa Namibia. Ang Namibia aray na siya sa west coast sa Southern Africa. Isa sa pinakatigulang kag pinakamalang nga disyerto sa kalibutan ang Namibia Desert sa pungsod Namibia. Kung sa din wala gid sang supply sang tubig nga makuha sa lugar ni Imbi, Pac Louis Saldivar, Sir Alan Calvo. Bangod sini, ang gobyerno sang Namibia, Sir Dan Calvo, paagi sa ila tourist board, nagbutang sang pink nga refrigerator sa tunga-tunga sa disyerto, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bimboy. Agod makahatag sang solusyon sa kauhaw sa mga turista nga nagakadto sa lugar. Ang duwag pink nga refrigerator, fully operational, kag may stocks nga cold drinks nga makabulong sa kauhaw sa mga turista nga makalabot sa tunga sa ila disyerto. Kung sa liin sa kilid sini, may duag pink man nga steel table, kag duha man ka steel nga pulungkuan. Magluwas ka naghatag ini sang solusyon sa kauhaw sa mga turista. Ang pink refrigerator nagaserbi man mismo nga tourist attraction sa tunga sang disyerto. Ang refrigerator kon sa mga malampad sa Pastor Rodney Ciudad, Sir Jean Ray Seaman, natawag nila nga Frigider. Ibutang toya ay sa sulod ka Frigider. Norman Grementer, Sir Norman Grementer, Pamilya Grementer sa Navais, Mandurriao, thank you sir. Sa Sitio Buri, Sir Glenn Diaz, Diaz family sa Deca Home Santa Barbara, Sir Larry Praso, kay Ma'am Josephine Saguban sa Sara, Iloilo. Good morning. The face of the Lord is against those who do evil, to blot out their name from the earth. Ginakontra sang Dios ang nagahimo sang malain. Laglago niya sila hasta nga hindi na sila madumduman pa sang mga tao sa kalibutan. Salmo 34, 10:6. The angel of the Lord encamps around those who fear Him, and He delivers them. Ang anghel sang Dios nagabantay sa mga nagatahod sa iya, kag ginaluwas niya sila sa katalagman. Salmo 34:7. The Lord makes firm the steps of the one who delights in Him. Ginagiyahan sang Dios ang mga tikang sang tawo ngang iya pagkabuhi makapalipay sa iya. Salmo 37:23. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Kay Ma'am Joy Ann Camarig, kay Ma'am Eden Bayas sa Salihid, Barotac, Nuevo Iloilo, Ma'am Ibuday Abilieto, good morning. Sir Eric Gose, Ma'am Lori Gose, Sir Leo Gose, and Sir Eliseo Gose sa Barangay Dabong, Haliway, Iloilo. Ma'am Laura, thank you. Pastor Bob, Ma'am Violi, Ma'am Ningning, damo na gid kamo. Salamat sa inyo. Ang oras alas 6:57. Oras ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. DTX 500. Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5, Alex Escalan. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampyon sa balita.